tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptik ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang programa nga ini may ara mga sensitibo nga eksena nga hindi nagakabagay sa mga bata. Kasubong sang pagpang-abuso, pagpatay, sexual, kag droga. Estrikto nga paggiya kag pagpahangop ang kinahanglan. Sa tagsa kapagpitik sang taknaan, may nagakatabo nga krimen sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Pagpatay, pagpanglugos, pagpangawa. Ini nga drama gintuyong ipabati sa inyo. Hindi lang agud makalingaw, kundi maghatag sang pagturunan kag magpanumdum ngang paghimo sang krimen ginapakamalaw. Updidin nyo kami kag atong tukibo ang tagsa ka misteryo nga nagalikop sa tagsa ka mga krimen nga amon hatagan kabuhi diri sa aton makahalawat-hawat nga drama sa kahanginan nga ginatig-uluhan. Rehas! Bugal nga ginadulot sa inyo sa K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampyon nga istasyon. Mayong gabi mga pinalangga namon nga mga tagpalamati. Suguran naton subong sa pagsipad-sipad ang unang bahin sang aton drama sa kahanginan. Ngayon gid makuhaan sang leksyon nga ginatig-uluhan. Rehas sa kasaysayan tuklo! Na naman na aton sudanay man. Wala mo na asin man. Abi ko, ako lang nakapanaburas ay. Isa pa da ka reklamo, ha? Makulog, gini ka ng pinggan nyo sa ulo nyo. Ay, amot sa inyo Kabuisit man sa inyo yaman. Ara sa tubas ang grasya. Nagala ka mo yung kabaysay. Ara ho, ang duwa mo kabata ho, nga perte, katamaran ay. Mayo lang magreklamo. Hala ka mo na kareklamo kag wala ka mo gabulig pangita kwarta. Nahambala na gid ka mo nga bulig ka mo to obra sa kampo ay. Kag sa talam na ni Lola ninyo kag Lolo, agod nga may kakwarta ka mo. Kay imbes kay sweldo ya sa iban nga tawo, kundi sa inyo na lang. Barato na magbayad si Lolo kag Lola. Kung gamit mo bra, barato lang mamayad. Ay, amot sa inyo Isipan sa inyo nga mga litsugas kamo karon Nga kung wala tadala daon kay sino tagadalagan haw? Kay Lula kag Lolo ninyo. Maisip pa ka mo? Tay, damo na na kwarta sila ni Lula kag Lolo. Ngabi, hindi na lang nila pagkatagan. Kapanghatag man na sila kon mangayo, ta. Ti, hindi man lang bala kitang nagapangayo, kay hindi man lang kitang apo ni Lola kag Lolo nga nagapangayo sa ila mo. Kung sa bagay, may punto manggid si Soy-Soy ka. Hindi balatay? Ba? May pagkadalokid man ng sinanay kag si tatay eh. Stoy, ikaw otro ka man. Ha?
Wala man kabaliban sa nanay ka ni tatay kung may rimalaso ta. No, Ay, ang botsoy mo. Gra na lang kamuga. Oy, nga nagundang ka na kaon? Dulaan. O, may kanon pang pinggan mo, ha? Ay. Soy, ngita tabla suludanon bla? Diin? Ngita tay. Dala bla sako ag binangon. Oh, hoy, ano niyo ang sako kag binangon? Ha, undo? Soy-soy? Mga awat kami Oh, ano? Soy, preparar. Abot ka ng plano mo, do. Ara lang gamay-gamay nga kanting, oh. Nablang medyo gamay-gamay lang, oh. Munang piliun ta. Basi magpalak? Basi magpalak ng sakong pasanon ta? Mango ka dyan, Simon, oh. Siyempre, pat yung tagadaan, eh. Ti sugdan ta na eh. Para matapos na. Pati sige, palapitan ng kanding. Kag tigbaso ng ulo. Kulbaan ko. Ano ka, Soy? Ano kayo mo yaman? Wala pa gani daw nagapalang lapsi ka na, oh. Kulbaan ko, do. Daw, basi mapakita ko dugo, mapunaw ko. Putik siya. Sigan na blang. Ikaw karoon ang tigbason ko. Na. Sige na. Preparar na. Oo. Lado, tuwa ay na ng kanding ko nga ginlawig kay Nao. Hala, basi nakabuhi. Bani ka. Tuwadari ko malang to ay yung ginlawig. Ay Nado, dugay imposible man nga makabuhi ato. Kada ko sang palpal kay ginigtan ko. Bah, hindi. Halina. Hindi. Ang ulo sa akong kanding agit. Ha! Nagaligid sa ilamon! Animal! Sino nga demonyong nagimo sila? Sino? Ara na. Mayo na nga paglasa. Ara na. Natapos ko na ihaw ang kanding. Manindo ta di, tol. Kay basi ko may makalapay sa aton, day. Tiyo man limpyuan ta ng agi tadi sa subao, sa higad sang subao. Basi lang may makakita bla. Nag-uugri, tol. Oh, malabay ta dayon kag makuha ta dahon Dahon bla sang paho bla kag sambag. Anong tani pagluto ko daw? Tubo na lang Para wala damo nga panakot Pero lasay man gyapon. Lasay man gyapon nga adobo kay wala man taasin. Yun di punggol Mauna ko puli Takla to anay silang lulo kag lulaw. Pangayo ka to sang lamas Kumplituhan na lang Gatod siya. Ako naman. Kabati naman ko ni karon na yaw-yaw. Buging yamano ka lang yung liya, madadak lang ya. Ispa ako takakaroon. Sige na lang. Lakad ako Hoy! Kumplituhon mo Kumplituhon mo! Oo, boss! Nan, amo na kay ginlawig mo gid sa malayo ang kanding. Kundi nga interesan sang mga kawatan. Kagwaay
Maayo lang, kay isa lang ang ginpatay. Wow! Kung ginubos may ang tatlo, gen. Sino man namang kawatan ng nagimo sa tuban. Mandam na siya. No! Bayong kape na lang! No! Sinuin na. Ako nila! Soy-soy! Uy, si Soy-Soy ko no. Ay, ako na lang ang maabre sa pertahan. Bisa ko la. Kaluyan ka sang Diyos. Lo, mayong gabi lo. Mayong gabi man. Sulod ka gisirada yun ang pertahan kaya ang damo karon masulod na. Aho lo. Mano ka, ha, Soy-Soy? Lo. Pwede ko di ka pangayo lamas lo. Kag asin na lang dayon lo kag bitsin. Ba? Ha? Ay, anong lutoon ninyo? Kukuan. Nag-ihaw kami la. Nag-ihaw ka mo ano? Ha? Anong ginihaw ninyo? Ha, Soy-Soy? Ano? Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may PCO. Ang PCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Karen. Kadamo gid sang akon hair fall. Nag-indi manami akon nga kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio kang naghining akon buhok kang nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 yung may PCO. Ang PCO yung may D3. DTX 500. Di na problema mo bala ang mataas ka blood sugar level? Ang DTX 500 na ay ampalaya extra nga bugana sa guarantee nga magkabulig sa pagpanubo sa blood sugar level. Likawan ang komplikasyon dala sa diabetes. Mag DTX 500 na. DTX 500. Nagkata mo na pala ang kulubot sa imong itsura? Mag DTX 500 na. Masami na kapalatian, i-DTX 500 muna. Kung kulang ka sa antioxidant, nagatigulang ka. Mag DTX 500. Agud maging mas hubin sa edad ang itsura. DTX 500. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Kung galis yaryen, nagkanto sila kisang nagligad, sakit kidya katama, kaya basan tiyo ko, tumarko sang Mighty C, alkaline vitamin C, 2 capsule 3 times a day, 3 ka adlaw, wala ang sakit sang akong tutumna. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Kung galis si Bibi, masami ko bina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayo ng ako niya allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Gabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa paghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan, i-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. K5 News FM. Ano ang ginihaw ninyo, ha?
Kanding ang ginihaw ninyo? Ha? Hindi lo Kwan, halo? Holo. Halo ang ginihaw namon lo. Nadakpa namon ni Undo dito sa kuya na, no? Dako lo mong. Amo bala. At inamit na ang karne sang halo kay nung manok malang sabor. Ay, ang kanding ni Lolo mo bala. Ginpatay, kaginbilin pang ulo. Hala? Tuod ka la? Oo. Katunto man na ba? Tunto, gid eh. Lo, nabalaan niyo kung sino lagi mo, lo? Wala pa. Pero may ginasuspitsuhan na ako. Ha? Sino, lo? Hindi taga-diri sa aton, ay. Anong hindi? Taga-dirigid eh. Ha? Taga-dirigid yan sa aton. Ha? Kabay pa nga madunlan ang mga animal nga to. Gabagabaan gina sila sa ginhimo nila sa kanding ko. Gabaan, gilo eh. Sala na yung mga awat, lo. Sala na yan. Maayo kay naibalaan mo, apo. Ate, sige na. Magkuha ka dito sa labas ng mga kinahanglanon mo. Sige na. Oo na. Dasiga, ha? Salamat, gilo, ha? Dasiga, pag-ulag kay maupod ako sa inyo. Ha? Maupod ka sa balay, lo? Oo. Maaylo istorya ako sa amay nyo, Do, nagahuot ang dugan ko kung madumduman kong kanding kong ginlabo. Puking ya. Do, mabukog kami sinihaw? Oh. Ano pa yung ginakaurungan mo da, ha? Soy? Sige na. Lakat na. Hoolo. Oy, soy. Dala ka na lang dayon bugas kay bag-o lang gid ka dulong diring nag-alili sa amo ni Lolo mo. Dalada 5 ka kilo. Hola. Salamat kita, ha? Oo. Pangita lada plastic nga isudlan mo. Gabi na yan. Mayong gabi man. Ano to? Kasi mo. Tingog ni Lolo. Ibilang-bilang niya. Aris siya. Ungo ka gidya soy-soy, no? Nangin pa upod man dis Luloy man. Gusto niya ka mag-upod. Alangan ko na sa punggan, tol. Titasiga na. Ibilang gabang kiyara ng mga panakot ko ay sugdan tan luto. Sige, Aryo, kumplito na yung panakot ng gitara ko. Oo, ginpadala pa ni Lula ang 5 kilo nga bugas, oh. May tomato sauce pa kag chicken cubes. Ayos. Tay, may ideya ka na kung sino naghilabot sang kanding mo? Babalaan talang na. Tay, kung may ginasuspitsahan ka, babalaan ko Kaya i-report na kay Kap. Kaya basi bala kung magsigi-sige ng opisyon nila, Blau. Magani. Ayo, gali. Way pa naluto ang pala niya puno niyo. Nagutom na ko. Kakabot siyang ginaluto ninyo dira sa kusina. Abi, tanaw ko to sila mo na ginaluto. Ha? Ay, tay, ako na lang ikadulong to sa kusina. Pungko lang di Kag ulo istorya lang kamo ni Insoy. Masukad na ko amat-amat Kung magpungko lang ko dabi mo do ginatuyo baya ako Gani iluyan ko balang nga maglakat-lakat. Hala, patay kita. Naglagat kita sa kusina. Ay,
Basi bala makilalaan niya ang karne sang kanding ang ginaluto ng day undo kag soy-soy haw. Tapat gid nimo. Tapat gid ni. DTX Coffee Mix. Si Leslie Katay, mahiligid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami balaga amat-amat man ko slim. Kay may arang chia seeds. Pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rina Permilang hulong akon ulo. Sang nagtesting man ako DTX Coffee Mix. Kanami gid sang pamatyag. Nadula na ang hulong sang akon ulo. Salamat gid DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Sa mga butika. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. DTX Beauty Soap. Ako si Katrina. Hugay na gid na akong ginaproblema ang akong mga alap-up sa akong nawong kaglikod. Sang nagamit ko sang DTX Beauty Soap, naghinay-hinay na siya nadula. Sa DTX Beauty Soap, hamis ang kutis. DTX Beauty Soap. Mabaka sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Mark. Sa tuod lang, tungod ka kaedad na ta, ginakulang na ta sa pwersa. Daw hindi na gid makaarangka. Hasta nga nabatian ko sa radyo, ang Extend Food Supplement for Men. Gintistingan ko, wow, ayos gid. Kamu man bala, testingin nyo ang Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako sa Renato, naalarma ko sang ginsiyaan ako sa partner ko. Balaan ko may kulang gid. Ginrecommend sa amigo ko, gamit ko Extend Food Supplement for Men. Ay puwerte, daw wala ng buwas Gapang hindi ang partner ko. Testingin nyo bala sa Extend Food Supplement for Men. Persado ka gid. Extend Food Supplement for Men. DTX 500. Pasami ka bala nagaugtas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kapagdanan sa madasi ka pagtingulang kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million ORAC unit score sa talagsan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon kag balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. D3 Bio with Vizio. Ako si Boy Fidel, isa ka health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumal sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsalo. D3 Bio. Ang D3 yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. D3 Bio. K5. News FM. Mahibalan ay ahan inuluguring nga iya man lang duha kapo ang naggawat sang iya nga kanding. Mga abyan, sundag gidinyo sa pagpamati. Ang mga matahom nga kasugbon sa ato drama sa kahanginan nga ginatig uluhan. Rehas sa kasaysayan, Toklo. Ginsulat kag sa direksyon sa ngayolagan, Linilia Santiago Miranda. Musical Director Carlos Bulls Mundia. Recording Engineer Nuli Aparecio. Special Sound Effects Bipoy Arquesola. Kag iniyang inyo alagad Erjan Liba. Bugal nga ginapabati sa inyo sang K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampyon nga istasyon.